Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top stories subong nga adlaw, October 4, 2024. Yulo versus Oxenio sa congressional elections ginapaabot sa 5th District. Anay Negros Oriental Governor Pride Henry Teves nag-file sang COC sa pagkagobernador. Road closure sa Dalan Lacson kag Circumferential Road, truck ban ipatuman sa Mascara Festival. Mga truck driver nga separado na sa Puan Patay sa Talisay kag La Carlota City magkaupod sa trabaho. Kag road trip kita anay sa Bacolod Patalisay sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon naton ang pilalang ka mga atleta nga nagpaindis-indis sa IP Games sa Bago City. Ina sa bida sang liga sa Sunday. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, production sang kalamay sa tatlo ka una nga semana sang pagsugod galing ang nagdubo sa 96%. Inisuno sa pamuno sang Sugar Regulatory Administration, Pablo Luis Azcona. September 15, nagsugod galing sini nga tuig. Sa una nga tatlo ka semana sang galing, 5,645 metric tons ang naproduce. Kung ipaangid sa kasubong nga tion sang 2023, 134,780 metric tons ang tigayon nga naproduce. Pag-umpisa sang milling, suno kay Azcona, jutay lamang nga sugarcane organizations ang nagpagaling. Patag niya, ang mga farmers ang hindi pa handa bangod ang ilang nga mga tubo ang nagatubo pa lamang o kung mayaras ang delay tugas ang epekto sang El Nino phenomenon. Mga isa ka bulan tubtub sa duha ka bulan ang delay sa harvest kag milling. Gani ginapaabot ang peak sang milling mahimo sa ulihi nga semana sa Oktubre o kung sa una nga semana sang Nobyembre. Pero klaro ni Azcona, wala sang problema sa karon sa supply, pangutigayo na nga naka-import sang refined sugar. Ang total nga gin-import 240,000 metric tons suno kay Azcona. Estable sa karon ang presyo sang supply sang kalamay. When milling started, very little sugarcane went in the mills. No? So we're hoping that this is just because of El Nino na delayed ang aton nga milling. The farmers are not yet ready to mill. They feel their sugarcane is still growing and they expect more yield if they delay a little bit more. So I think our peak of milling will just be a bit delayed. So will this warrant for importation, sir? No, our supply is stable. We already met August 6 and approved an importation then. So okay na ta, we are importing refined sugar. Our farmers are producing raw sugar. We have a stable supply as of now. Sa number 9, father and son na tandem ang nag-file sa siyudad sang Bago. Ang Go Bago team ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy Huwebes ang hapon sa pagpanguna ni Vice Mayor Ramon Monet Torres bilang mayoralty candidate kag 4th District Board Member Andrew Martin Torres para naman sa pagka-Vice Mayor. Upod nila sa filing ang ilabilog nga slate. Nalagip man sa mga naka-file na amo sanay si Palay City Mayor Maria Gina Lazares sa iya re-election. Hinubaan Mayor Dafa Anthony Reliquias para sa iya man nga re-election bid. Don Salvador Mayor o Vice Mayor Nehemiah Joe de la Cruz para sa iya nga mayoralty bid. Nagapabilin nga matawhay kag masulhay ang filings ng COC sa bilog nga Negros Occidental. Sino kay Brigadier General Jack Huangqui nga nagbisita sa probinsya subong nga adlaw, ginapasiguro man sa pulis nga ang ila personnel plastado sa pagpabilin sang kalinong sa filings ng COC karon. Wala sang untoward incident nga na-report sa nagligid nga tatlo ka adlaw sunod sa iya. Pagkatapos na sang COC filing kag mapatud man ang mga political situation sa probinsya. Natalana man ang pagporma sang JPSCC nga ginatapuan sang PNP Army COMELEC nga mag-a-assess sa nga sitwasyon kaangay sa presensya sa mga armado o kung mga private armed groups. Meron tayong bubuin na yung GPSCC kung saan member dyan yung AFP, PNP, and of course the COMELEC.
We will be meeting regularly for the assessment kung meron tayong mga areas of concern o meron tayong presence ng private armed groups. And it is not only COMELEC who will determine that, not only PNP, but it will be the group who will assess and will declare kung meron nga talaga tayong immediate areas of concern or presence of armed groups. Sa number 8, Holy Family Parish Office sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod, ginsulod sang kawatan. Naabtan na lamang sang sekretarya sa nga simbahan nga si Vicenta Arroyo nga bukas ang opisina nila kag nagalinapta ang mga papeles. Gani ginayon nila ginreport sa PNP. Gingubang portahan sa opisina, ginkaka sa mga bintana kag ginbuksan ang mga cabinet apang maayo lang nga wala sang importante nga mga dokumento nga nadula. Para kay Arroyo, mga pamatanon lang sa lugar ang nagsulod sa simbahan, bangod mga sinsilyo nga nagabalor sang 1,000 pesos lang ang ginkuha sang mga kawatan. Sa number 7, kabo sa kampo patay sa pagpaniro sa banwas sang Murcia. Patay si Rodelio Arosa, 48 anyos, isa ka kabo matapos ini nga gintiro sang wala makilala nga mga suspect sa Barangay Santa Cruz, banwas sang Murcia, Miyerkules sang aga. Sunod sa kaya pulis Major Sherwin Fernandez, ang hepe sa Murcia PNP, nakabaton sang tawag ang MDRRMO nga may nagluntad nga traffic accident kay bulbado ang isa ka truck nga may karga nga tubo. Dugang pa ni Fernandez, gilayon nga ginkatuan ang truck kag nakita nga dugoon si Arosa kag ini ang ginhingagaw dala sa health unit sa Banwa sang Murcia apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod sa PNP, nagmanehong biktima sang iyang truck sang hinali ini nga gintiro. May igo sa ulo ang biktima. Hisa ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen. Sa number 6, PNP hugot nga ginabantayan ang mga ginakabig points of entry agud mapungga ng pagsulod sa illegal nga droga sa Mascara Festival. Malapit sa 1,000 ka mga police personnel ang iga-augment sa Police Regional Office 6 sa Bacolod City para sa Mascara Festival 2024. Gani wala labot nga magabantay sila sa mga festival sites, iga-deploy man sila sa mga ginakabig points of entry kasubong na lang sa seaport kag mga terminal. Ginsiling ni Western Visayas PNP Regional Director, Police Brigadier General Jack Wangki, nga kabahin ini sang hugot nga pagbantay batok sa posible pagsulod sa illegal nga droga. Hindi malipod sunod sa iya nga masamina ginadalag ko ang supply sang illegal nga droga ang saranga na intercept antes kag samtang ginapatigayon ang tuigan nga selebrasyon. Padayon ang coordination sa tunga sa nga PNP kag iban pa nga enforcement agency. Bahin diri agud mas mapabaskog pa ang pagpatuman sa mga anti-illegal drugs operation dungan sa okasyon. Yeah, actually continuous ang operations nato na kag dala na ang pag-monitor naton. Kay we know record shows nga sa mga amo ni mga festivities daw may mga revelations ng mga kaladakpan sa muna nga amo na lang time with yang dako ang market. So amo na ang nato, amo na ang bantayan nato. Sa number 5, ginapaabot ang pagsambuwa ni Congressman Dino Yulo kag Board Member Anthony Dennis Oxenio sa congressional seat sa 5th Distrito. Sa Oktubre 3, nagpanumpa sa lakas CMD si Yulo, si Majority Floor Leader kag lakas CMD Executive Vice President Manuel Manix Dalipe ang nagpasumpa sa iya sa partido. Si Yulo ang sadto nagpapili bilang independent candidate kag karon ang maga-file sang COC para sa iya nga second term.
Dako ang mabulig sunod sa iya sang partido, labi na nga ang lakas ang pinakadako nga partido sa Kongreso kag iya nga ginapasalamatan si House Speaker Martin Romualdez nga amo ang presidente sang lakas. Sang una suno kay Yulo katapo man siya sang partido. Ginsiling naman ni Oxenio sa Digicast Negros nga siya maga-file sa iya COC sa Domingo bilang congressman sa 5th Distrito. Si Oxenio ang provincial chair sang Partido Federal ng Pilipinas. Ginaabi-abi naman ini ni Yulo ang sa iya lamang luyag niya man lang magserbisyo sa pumuluyo kag bukas man ini sa kung sino ang luyag man nga magpangalagad. Wala pa sang patod nga petsa ang iya nga pag-file sa COC. Ang atong malang makaservisyo sa pumuluyo. So, libre man niya kung sino man ang naghahanto man nga pag-servisyo. Sa number 4, Anay Negros Oriental Governor Pride Henry Teves ang nag-file sa COC sa pagka-gobernador. Ang utod ni Anay Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. na si Pride Henry nga ginkakas bilang gobernador sa Negros Oriental ang nag-file liwat sa COC sa pagka-gobernador sa gihapon sang probinsya. Si Teves ang nagpadalagan sa idalom sang Liberal Party kaupo da si Dumaguete City Mayor Felipe Ipe Remolyo. Si Teves ang nagdaog sang 2022 bilang governor pero ginkakas ng Commission on Elections sa issue sang nuisance candidate complaint pabor kay Anay Governor Roel Digamo. Wala sa mga kaupod si Teves pero handa siya nga magupod kay incumbent Vice Governor Jake Reyes. Bulan sang Hunyo, ginaresto si Anay Governor Pride Henry bangod sang violation sang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act sang 2012 kasunod sang iya nga pagsungka. Gindeklarar sang Anti-Terrorism Council ang mag-utod nga Henry kag Arnolfo bilang terorista bangod sang ila involvement sa murder cases sa probinsya. Sa number 3, sa ka-architect nga taga Victoria City ang ikatlo nga nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagka-gobernador sa probinsya. Si Jonathan Paul Octaviano sa Partido Lakas ng Masa ang nag-file sa niya COC sini nga adlaw. Upod niya nga nag-file man para sa pagka-congressman sa 1st District si Pastor Eri Mahinay sa San Carlos City kag Joel Bantigues sa Talisay City para sa pagka-congressman sa 3rd District. Suno kay Octaviano, ginatanyag niya ang iya nga serbisyo para sa mas maayo pagid nga Negros Occidental. Labi na nga sa Economic Survey number 61 na ang probinsya sa 82 ka mga probinsya. Sa tuana isuno sa iya, nagapanguna pa ang Negros Occidental. Samtang isa ka radio broadcaster ang nag-file sa nga Certificate of Candidacy sa pagka-board member sa 4th District sini nga hapon. Suno kay Angelo Kitco nga taga San Enrique nga sadto anay isa man ka disc jockey kag nagtrabaho man bilang station manager sadto, siya katapos ang Agila ng Silangan. Magapapili siya bilang independent candidate. Ikita niyo naman ang sitwasyon ng Negros. Alang-alang naman kabayaan eh. Di ba you run last election as mayor sa Victoria? Victorias? Sa Bunya, Negros na gid. Nag-level up na. Kabalo ka mo sig lately lang nagwa sa survey, kanami survey number 61 kita out of 82 provinces. One of the 4 provinces in the Philippines. A few years ago, we were number 1 province in the Philippines. Tinga nagabuna. Di ba? Sa number 2, Lacson Street kag Circumferential Road kabahin sa mga dalan nga temporaryo nga pasiradaan sa Mascara Festival 2024 sa Bacolod City. Sa Oktubre 25 hasta 27 liwat nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang temporary nga road closure sa Lacson Street. Sa Lacson Street ginasaulog ang Mascara Music Festival kundiin ginapatigayon ang tuigan nga street party. Ginpahayag ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio,
Temporaryo man ipatuman ang road closure halin sa intersections ng Circumferential Road kag Burgos Street hasta sa Bacolod City Government Center para sa natalana nga Mascara Electrowica Diva sa October 26. Kadungan sa mga natalana nga road closure, ipatuman sang bitaw ang truck ban kada Lunes hasta Biyernes halin na alas 4 sang kaagahon hasta alas 8 sang kaagahon kag 4 p.m. hasta 8 p.m. Wala na sang truck ban kun weekend sa bulan sang Oktubre. Kadamo problema nga ga-generate kung may sira na mo ang dagat. So, as much as we want nga ma-enjoy ang aton nga pamuluyo and as much as we want nga pagbigyan namon ang mga organizer, ka-hassle sa aton nga pamuluyo basta may road closures. What time siya ma-effect sa truck ban? Ang truck ban will probably take effect from 5 o'clock to around 10. Only because nga ang electric mascara naton, being nga may mga lights na sila, hindi man na sila mag-perform kung sanag pa. So earliest will be 5:30 ang ila start. So butang mo na lang 6, we will close Burgos Street. Kag sa number 1, Talisay kag La Carlota City PNP blanco pa sa motibo sa pagpatay sa duha ka mga magkaupod nga truck driver nga separado nga nasapwan nga patay sang Huwebes. May report si Nico Delfin. Ginkumpirmar ni Talisay City PNP Deputy Officer Police Major Junry Batadlan nga magkaupod sanday Marjon Bandalan kag Armando Sipukado sakay sa truck nga nagbiya sa bodega sang hardware sa Barangay Villamonte sa Bacolod antes pa man nagkalasapwan ang ilang mga bangkay sang Huwebes. Si Bandalan nga taga Sagay City ang dugoon nga nasapwan sa kilid sang katubuhan sa Barangay Zone 15 sa syudad sang Talisay mga lasay sang aga. Makaligad sang pila ka oras, nakita naman ang bangkay ni Sipukado sa sulod sang ginamaneo nga truck nga ginbilin sa Barangay Higimit sa La Carlota City. May sachet sang ginapatian shabu nga nakuha kay Sipukado pero hindi mapatod sang kapulisan kung may kangtanan sa iligal nga droga ang pagpatay sa ila. Nagwa sila nga pagpangusisa nga padulong kuntani sa Manila ang mga biktima para magkuha sang construction materials. Wala man reported na missing kay ang pagkabaloy sa management niya mapamanila na sila mo. Dira lang na balance ang natikiba na ang duwa ka bangkay nga ang truck ara din sila Carlota. Bali wala gini ang load ng truck, flatbed siya nga empty. Bali dito pa sa Manila mahalin ang mga logistics nga puluwaon to nila. Nagapating Talisay City PNP nga posible may nagluntad nga komosyon sa sulod sang truck, rason nga nakita ng mga buka nga glass window sa kilid sang dalan kundi nakitaan man ang bangkay ni Bandalan. May mga residente man sa Barangay Zone 15 nga nakabati sang lupok sang pusil mga pasado launa sang kaagahon. Sa karon, blanco gihapon ng kapulisan sa motibo sa krimen. Pero separado nga ila ginapadala man ang pagpangusisa, agud matumod ang responsable sa krimen. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes Weekend, nakahibalo kamo bala nga halos 20 minutos lang sarang muna malabot ang Talisay City halin sa Barangay Sumag sa Bacolod. Ina ang diskubrihon tabwa sa tripping no rooming at 9 a.m. Kaga major throwback kita anay sa mga traditional nga pahampang nga sadto pa uso na antes pa sa mga gadgets kag online games. Balikan naton ang mga hampang nga nangin kalingawan sa mga kabataan, ilabi na sa mga katapos ang Indigenous People Community sa kabukiran sa sininga episode sang Bida sang Liga. Kag of course antes kita magtakop, luyag naton magtamyaw sa aton nga mga followers kay Mirna Garrido Clavel, nagasiling siya good evening at Digicast Negros, shout out watching from Binalbagan. Kag wala labot kay mayara pagi kita sing isa man ka
viewer kay Felix Rex Pedrajas. Nagasiling man siya maing hapon Digicast Negros, taga Marcelino. Pila na kuno siya katuig nga nagalantaw man sa Digicast Negros. Nagalantaw man si Rosemary Dormido Pantilla, kag nag-greet man sa aton si Gorzel Ramos Mary Rose. Kaga mo yato ang top 10 stories of the day, tub-tub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.